Ginaagda ang tanan sa pagtindog sa pagsugod sa aton santos nga misa.
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang paghidait yara sa inyo. Mga kauturan kay Kristo, agod nga makintakos kita sa pagsaulog sining balaan nga mga misteryo. Kilalahon nato ng aton nga mga sala, magpangayo kita sing patawad sa Ginoo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sa ngatanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa, nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa ngatanan, kag sa napatawad ang aton nga mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
O Diyos nga maluluyon, manugpahalipay sa mga nagatangis, kay mo gintamod ang mga luha ni Santa Monica, ginliso mo ang iya anak nga si Agustin, kabay nga magapangamuyo sila para sa amon, agud nga tangisan namon ang amon mga sala, kagani madangat namon ang imo patawad, ginapangayo namon inisay mo, paagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Balasahon gikan sa libro ni Sirach. Malipayon ang bana nga may maayo nga asawa, ang mga inadlaw sang iyang kabuhi magapilo. Ang maayo nga asawa amo ang kalipay sang iyang bana, magakabuhi ang iyang bana sing malinong sa bugos niya nga kabuhi. Ang isa ka maayo nga asawa nga nagakahulugan sang maayo nga pangabuhi, siya amo ang isa sang mga dulot sang Ginoo sa mga nagatahod sa iya. Bisan manggaranon sila o kun imol, may kalipay sila sa ila tagipusoon, kag pirmi lang manayanaya ang ilaguya sa tion nga tanan. Subong katahom sang pagbutlak sang adlaw sa kalangitan, sang Ginoo amo man ang maayo nga asawa sa balay nga maayo ang pagdumala. Subong kasanag sang kapawa sa balaan nga kandileruhan, amo man ang matahom nga guya sa isa ka matahom nga lawas. Subong haligi nga bulawan sa sadsaran nga pilak, amo man ang matahom nga mga batiis sa mabakod nga mga tiil. Anak, magpabilin ka nga maayo nga lawas samtang bataon, kag indi pagihatag ang imong kusog sa dumuluong. Pangitaa ang bugos kaduta sa mabungahon nga ulumhan, kag tamnan sang imong kaugalingon nga binhi, nga nagasalig sa imo maayo nga sari. Kagang imong mga anak nagakabuhi, kag magadalagko nga may pagsalig sa ila kaugalingon nga panimalay. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Kalantahon sa pagsabat. O Ginoo, bantayi ang akon, tagi puson, nga may kalinom, upod sa imo. O Ginoo, bantayi ang akon, tagi puson, nga may kalinom, upod sa imo. O Ginoo,
ginbayaan ko ang akon pagkabugalon, kagintalikdan ko ang akon pagkamatinas-tason. Wala na ako nagahimo sing dalag ko nga mga butang, ukon sa mga palatog silingan nga tama kabudlay para sa akon. O Ginoo, bantayi ang akon, tagi puson nga may kalinong upod sa imo. Pero kontento na ako kag may kalinong, subong sang isa ka bata nga nagahigdasing malinong. Sabot kon sang iya iloy, subong man ang akong tagipusoon nga may kalinong. O Ginoo, bantayi ang akon, tagi pusoon nga may kalinong upod sa imo. O Israel, magsalig ka sa Ginoo sugod karon, tubtub sa walay katapusan. O Ginoo, bantayi ang akon, tagi pusoon nga may kalinong upod sa imo. O Ginoo, bantayi ang akon, tagi pusoon nga may kalinong upod sa imo. Palihog magtindog.
Ang ginuyara sa inyo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Sadto nga panahon, si Jesus nagkadto sa banwa nga ginatawag Naim. Nagupod sa iya ang iya mga gintutunan kag ang madamo nga mga tawo. Sang nagahinampot siya sa puwerta sang banwa, may patay nga ginayayungan pagwa kag madamo nga mga tawo sa banwa ang nagkumpanyar. Ang patay nga tawo amo ang bugtong nga anak sang isa ka iloy nga balo. Sang pagkakita sang Ginoo sa balo, naluoy gid siya kag nagsiling sa iya, "Indi ka maghibi." Dayon nagpalapit siya sa lungon kag gintandog niya ini. Ang mga nagayayong nagdulog. Si Jesus nagsiling, "Pamatan-on, nagasiling ako sa imo, bangon ka." Ang patay nagbangon kag naghambal, kag gintugyan siya ni Jesus sa iya iloy. Ang tanan hinadlukan gid, kag nagdayaw sila sa Dios nga nagsiling, "Ang isa kadako nga propeta nagpakita sa tunga naton, kag ang Dios nagkari sa pagluwas sang iya mga tawo." Ining balita nahanungod kay Jesus naglapnag sa bug-os nga Judea kag sa palibot nga kadutaan. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Magpabilin nga nagatindog sa pagbaton sang bendisyon. Palihog maglingkod ang tanan. Very Reverend Father Conrado Palete, ang aton nga kura paroko diri sa sining parokya ni Santa Monica, sa iya kaupod nga pari Reverend Father Clemente Distura, sa kay Father Josel Beltran, ang Vicar Forain sa Immaculada Concepcion, sa mga kauturan ko ng mga kaparian nga yari diri nga nagakonselebrar sa aton nga PPC President kag officers, sa aton man nga alang dun sa Mayor Sambanwa, Mayor Jonathan Sani Besa, ang Vice Mayor Julius Asis, municipal officials, kag sa inyo tanan ang mga kauturan kay Kristo, mayong aga.
mabudlay mag-istorya parte kay Santa Monica nga hindi mamitlang si San Agustin. Makakuha kita sa matahom nga panaysayon na hanungod kay Santa Monica paagi sa sinulatan ni San Agustin nga ginatawag The Confession. Sa sini nga sinulatan, ginasaysay ni San Agustin ang iya nga pagpanglakaton, ang ginatawag nga internal journey ni San Agustin sa iya kabuhi, nga sa diin siya nagpangita sa mahal nga Diyos sa malawig nga mga tinuig, tubtugid sang iya nga pagliso, sang iya nga konversyon sa kabuhi, nga sa diin siya naging isa ka Kristiyano. Ginasiling ni San Agustin nga si Santa Monica nagbunag sa iya sang ikaduha ka beses. Amoy niyang iya nga ginsulat sa iya nga obra The Confession. Ginbunag siya ni Santa Monica una sa unod, in her flesh, sang natawo siya diri sa kalibutan. Kag ikaduha, ginbunag siya ni Santa Monica sa iya tagipusoon, in her heart. His birth in Santa Monica's flesh brought him temporal light, while his birth in Santa Monica's heart brought him eternal light. Dakugid ang kalipay ni Santa Monica sang iya nasaksihan ang bunyag ni San Agustin didto sa Milano. Ini ginbuhat ni San Ambrosio sang tuig 387. Pagkalipas sang pilagid lamang kabulan pagkatapos ang iya nga pagbunyag, samtang si Santa Monica, si San Agustin, ang bata ni San Agustin, kag ang jutay niya nga mga abyan, manuglakat pa North Africa, agud magkabuhi sa monasteryo. Napatay si Santa Monica sa Ostia. Sadto nagahulat sila sa barko pakadto sa North Africa. Didto sa Ostia, ginlubong si Santa Monica. Sa ulihi, nadiskubrihan ang lubong ni Santa Monica, kaginsaylo ang iya mga tulan sa Basilika ni San Agustin sa Roma. Si Santa Monica, ginakabig nga isa ka wise and prudent woman nga ginasiling sa santos nga kasulatan, nga wala mahadlok nga magkabuhi sang iya nga pagtuo, nga wala mahadlok nga magpakigambit sining pagtuo sa iban. Ginpasigan niya ang iya nga lampara, iya nga nahaylo ang iya bana paagi sa paghipos sa silensyo nga paagi sa pagpasyensya. Iya nga nahaylo si San Agustin paagi sa iya mga pulong
pangamuyo kag pagpasulabi sa iya, sa paghatag atensyon sa iya anak. Si San Agustin, isa ka rebellious nga sahi sang anak. Maalam nga bata, hindi madali-dali makambyo o kung mahaylo. Isa kamaalam nga tawo kag ato nahibaluan ako nang isa ka tawo may alam kag madamo sing tinunan, mabudlay gid mahaylo o kung makambyo ang iya painuino. Daw kaangay siya sang isa ka matig-a nga bato nga mabudlay gid bukon, pero bisan ano pa katig-a sang bato, kung ini adlaw-adlaw ginatuluan sang tubig, magaabot gid ang tion nga ini magahumok kag mabuka. Si Santa Monica adlaw-adlaw nga nagapangamuyo, nagahibi para sa konbersyon, para sa pagliso ni San Agustin. Kag makasiling kita nga adlaw-adlaw nagatulo ang luha ni Santa Monica sa matig-a nga tagipusoon ni San Agustin. Kag naabot gid man ang tion nga naghumok ang tagipusoon ni San Agustin, kag ini nabuka. Ginpamatian sang mahal nga Dios ang pangamuyo ni Santa Monica. Sa sini si San Agustin nagsulat, "It is impossible that a child of so many tears should go lost." Imposible nga ang isa ka anak kagin patuluan sang madamo nga mga luha madula. Mga kauturan, sa pagkaminatuod, si San Agustin wala lamang nanging Kristiyano. Siya nanging pari, siya nanging obispo. Kung aton nga pamulundungan, kung ang isa ka iloy, o kung ang isa ka amay, o kung ang mga mag-asawa, nagadedikar nga may kaalwan para sa Christian education sang ila bata, nga sa diin sila nagagiya sa ila bata kag nagabulig sa ila bata sa pagtukib sang disenyo sang Dios. Ginapreparar sa mga ginikanan ang masiling naton nga maayo nga sahi sang duta, a fertile kind of ground para sa bukasyon sang pagkapari. Ayhan, hindi masiling naton mahibaluan o kung hindi aware si Santa Monica sang iya nga ginhimo, apang amuyadto ang grasya sang Dios sa iya. Ginpreparar niya paagi sa iya nga pagpangamuyo, pagpasyensya, ang isa ka maayo nga duta para sa iya nga bata. Hindi lamang nanging Kristiyano, kundi nanging ministro sang mahal nga Dios, kag nanging produkto sang isa sang pinakamaalam nga teologo sa istorya sang aton nga simbahan. Sa diin nagatuhaw ang bukasyon sa pagkapari. Nagaumpisa ini sa isa ka pamilya. Dira nagatuhaw sa isa ka pamilya nga mapinangamuyoon ang bukasyon sa pagkapari. Sa isa ka pamilya nga permi lang nagasimba.
sa isa ka pamilya nga nagahambal sang ila bata nga lalaki nga magserbi halimbawa sa Santos nga misa. Dira nagahalin sa isa ka pamilya ang bukasyon sa pagkapari nga sa diin kinasuportahan sa mga ginikanan. Nagasulod ang bata sa seminaryo kag aton nahibaluan nga ang bata nagapari. Pwede man nga magwa siya sa seminaryo kag hindi magpari. Apang kita nagapatubas ng isa ka maayo nga Kristiyano. Mga kauturan, kung inyo pamangkuton halimbawa ang aton nga mga kaparian nga yari diri, madamo sa ila ang may mga vocation stories. Kung paano sila nakatukib sang ilang bukasyon sa pagkapari. Kung ano ang ilang mga eksperyensya sa sulod sang seminaryo, nga astagid sila magpari. Ang tagsa-tagsa sa amon, gintawag sa mahal nga Diyos sa madamo kag nagakalain-lain nga mga paagi. Agud nga iya nga mangin alagad. Gani, mga kauturan kay Kristo, kung may yara nga isa ka bata sa inyo panimalay nga may huyog sa pagkapari, suportahin ninyo ang iya nga bukasyon. Pasudlan ninyo sa seminaryo. Who knows? Base sa pila ka adlaw, ina magpari. Kag dako ina nga grasya, hindi lamang para sa inyo pamilya, hindi lamang para sa sini nga parokya, kundi para man sa aton nga Archdiocese diri sa Capiz. Sa parte ni Santa Monica, luyag lang niya nga makita si San Agustin nga mangin isa ka Kristiyano. Ayhan wala gid siya nagadahom-dahom nga magpari ang iya nga anak, nga mag-obispo ang iya nga anak. Ato na hibaluan nga subong among iya kapiyastahan, kagbuas kapiyastahan ni San Agustin. Gani nagasundanay ang kapistahan ni Santa Monica kag ni San Agustin. Mga kauturan kay Kristo, ayhan mamangkot kita, ano ayhan ang painuino sang simbahan nga ginpasunod ining kapistahan ni Santa Monica kag ni San Agustin. Ayhan may madamo kita nga mapanumdum nga mga rason apang makapamalandong gid kita nga ang ilang kapiyastahan nagasundanay kay importante ang pundasyon nga masiling naton nga ginhatag nga ginbalay ni Santa Monica sa spiritual journey sang iya nga anak kag sang iya nga pagbaton sang pagtuo nga naghimo sa iya nga isa ka santo. Celebrating Monica first and Augustine tomorrow beautifully illustrates the relationship between the persistent prayers and tears of a mother and the eventual transformation of a child. Mga kauturan, kung aton pamalandungan, hindi lamang si San Agustin ang nagpanglakaton sa iya nga kabuhi nga sa diin siya nagliso kag nagbag-o. Si Santa Monica nagpanglakaton man sa iya nga kabuhi paagi sa iya nga pagpangamuyo
sa iya nga pagpasyensya kag pagpaubos. Sa sini nga mga buhat, nagdalom ang iya nga relasyon sa mahal nga Dios. Malawig nga mga tinuig ang iya nga pagbuhat sini. Malawig man ang iya nga paglaom, nga initanan may pagapadulungan. Wala gid siya magdula sang paglaom para sa konbersyon sang iya nga anak. Makasiling kita nga may mga igrab sang paglaom nga nakita si Santa Monica, sparks of hope. Nakita ni Santa Monica nga sa malawig nga mga tinuig, hindi gid sing lubos nga masiling naton nga mas satisfy si San Agustin sa iya nga kabuhi. Nangin pamilyar man si San Agustin sa Christian philosophy, kag amat-amat nga nakakilala sa mahal nga Diyos. May nabatian siya nga pagliso sang mga abyan ni San Agustin nga sila nangin Kristiyano, si Victorinos kag si Poncianos. It is said that Monica had a dream which gave her confidence that her son would eventually dedicate his life to God. Kag ini nagpapag-on sang iya nga pagtuo sa mahal nga Dios, kag sang iya nga pagpangamuyo. Sparks of hope. Amoy ini ang iya nga nabatyagan. Kag gani wala gid siya nagdula sang paglaom sa mahal nga Dios. Mga kauturan, ang paglaom nagadala sa aton lampas pa sang sa aton karon nga sitwasyon kag tion diri sa duta. Ang paglaom nagapahamtang sa aton nga magsalig kita sa mahal nga Dios, kay siya maluluyon kag matutom nga sahi sang Dios. Wala gid siya nagakapaltos sa iya nga mga saad. Sa sini ang paglaom wala gid nagakapaslaw sa aton. Ang paglaom wala nagakapaslaw sa aton bangod yara si Kristo. Bangod yara ang iya nga paghigugma sa aton. Isa kapasalig nga ang aton paglaom bilang mga Kristiyano may pagapadulungan. Mga utod, ang mga tawo sa sining kalibutan karon ginaganyat nga maglakat sa nanari-sari nga direksyon. Ginapahigad sang tawo kun kaisa ang mahal nga Dios. Ginapahigad sang tawo kun kaisa ang ila nga pagtuo. Isa ini ka krisis sa kabuhi sang sini nga mga tawo. Bangod kayang ila focus among material nga mga pagkabutang. Ang ingat sang pilak, ang ingat sang pangkalibutanon nga kalipay, ang ingat sang poder. Amo ini ang nagpadulom sa ila. Apang mga kauturan kay Kristo, hindi naton pag-ibutang ang aton nga kaugalingon sa sining mga umalagi nga mga pagkabutang. Sa pagkamatuod, kung aton usisaon ining mga ginabuhat sang sini nga mga tawo, ginapahamtang nila ang ila paglaom sa mga bagay nga sarang madula, mga bagay nga wala sing kapag-unan, mga bagay nga ang pundasyon mahumok. Kag mga kauturan kay Kristo, bilang mga Kristiyano,
ipahamtang naton ang aton paglaom sa aton nga Ginoo. Kaangay ni Santa Monica nga sa diin iya kilala ang pundasyon ang aton nga Ginoong Hesukristo, ang aton nga Ginoo sang langit kag sang duta. Pundasyon nga hindi mauyog bisan pa sa poder sang impyerno. Kinahanglan nga buligan naton ang aton kaugalingon nga ma-realisar nga si Kristo amo ang kabakod sang aton nga paglaom, nga siya gid lamang ang dapat naton nga lauman, kay siya man sa gihapon wala gid nagakambyo. He is the same yesterday, today, and forever. Amoy na ang paglaom nga nagapadayon. Kag indi bala nga amo ini ang ginkabuhi ni Santa Monica. Mga kauturan kay Kristo, ginahatagan kita sang isa ka modelo sa kabuhi ni Santa Monica, ang mapinadayunon nga pagpangamuyo, mapinadayunon nga pagpasyensya, ang mapinadayunon nga pagpaubos. Sa sini, kabay pa, nga maagom naton ang kapawa, ang kapag-unan, nga nagikan sa sini nga iloy, sa iya nga paghakos, sang gugma sang Dios, kay iya nga ginahigugma ang iya bata nga si Agustin. Bendisyonan kita tanan sa mahal ng Ginoo. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Kristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo, ang panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansong sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ang nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa pagpatawad sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Sa sining kapiyastahan ni Santa Monica, ato ni pangabay ang iya pagampo, agud kita makasunod sa iya inagihan sa paghigugma, hindi lamang sa pulong, kundi sa buhat. Agud makapamunga kita sing madamo para sa Dios. Ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa Santa Iglesia sang Dios, agud nga ang Ginoo magtuytoy kag mag-apin sa iya, nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa tanan nga mga tawo sang kalibutan, agud nga ang Ginoo maghiusa sa ila sa pagidait kag sa paghinang panay, nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa tanan namon nga mga utod nga nagakinahanglan sing bulig, agud nga buligan sila sang Dios kag sang ila mga isig katawo,
nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa amon kag sa amon katilingban, agud nga maghalad kami sang nahamutan nga sakripisyo, nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. O Diyos nga mo namay, paagi sa pag-ampo ni Santa Monica, iwagi ang amon huna-huna kag tagipuson. Paagi sa amon paghigugma kag pag-alagad, kabay, nga mapamatud-an namon nga kami imo mga anak. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod kita ka magpadayon sa aton santos nga paghalad.
palihog magtindog. Mga buyo kita tanan, mga utod, agod nga aton nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagagahom sa nga tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kagaymayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan, kag sang bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tamdang mga dulot sang imo banwa, nga amon ginahalad sa imo sing matinuuhon, sa kadungganan sang imo mga santos, kag itugot ngayning sakripisyo, bangin mapuslanon para sa amon kaluwasan, ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Diyos. Tapos kagangay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa pagpanaksi sang imong mga santos, imo ginabago ang walay untat, o sing walay untat ang imo simbahan, kag sa sininga bagay, ginahatag mo sa amon ang maathag, nga pagpamatuod sang imo gugma, paagi sa ila mga pagsulundan, ang mga santos nagapabakod sa amon, samta nagakabuhi kami diri sa duta, kag nagabulig man sa amon, paagi sa ilang mga pag-ampo, agod nga madangat namon ang kaluwasan. Gani, upod sa imo mga angheles kag mga santos, nagadayaw kami sa imo sing mapinadayunon nga nagasiling. Sa mga ehersito, puno ang langit kagang butas ang imong himaya, nasa kahitaasan, dayawon ang nagakaris sa ngalan sa
Santos ikaw, nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Busay padalain mo Espiritu sa pagkasantos sining mga dulot, ago gamahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha, kagin pamihak-pihak ang tinapay samta nagapasalamat sa imo. Kag iya ini nga ginpanagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon kamo sini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis, nagpasalamat siya liwat. Kag iya ginpalibot ini nga kalis sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom kamo sa sining kalis, kay iniya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Ganiyo amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang hamdumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak, nagapasalamat man kami, kay imo kami kinkabig nga mga takos sa pag-alagad kapag sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himbita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon Obispo nga si Victor, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma man ang mga sakop sa among katilingban nga nagtaliwan may paglaog nga babanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga kalamatay sa imo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy-iban kami nga yari din katambong agod maambit namon ang kabuhi nga walay katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen Eloy San Dios, upod kay San Jose Abana, upod sa mga apostoles, kay Santa Monica, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, kagupod sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, kag suno sa iya nga gintudlo, mga muyo kita sa may dako nga pagsalig.
ngayara ka sa mga langit, pagdayang imong anak, umabot sa amon imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit, hatagan mo kami, singkan unamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, di nga ginapatawad ang mga nakasala sa amo. Dili mo kami padaw sa mga panulay, hinunuo, luwason kami sa kalaon. Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga kalautan, at hagi kami isang paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami. Agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban, samta nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidayat ginabilin ko sa inyo, ang akon paghidayat ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidayat kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuwigan. Amen. Ang paghidayat sing Ginoo yara sa inyo sa gihapon. Kagyara man sa imo. Magatagay kita sing paghidait. Yari si Jesucristo ang Kordero sang Diyos
nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita tanan nga ginadapit sa bangkete sa ngaton nga kordero. Ginoo, dili ako takos ka magsulod ka sa akong puluyan, apay mitlan lamang sa kapulong, kag magaayong apon ka lang.
Palihog magtindog. Mga muyo kita, O Ginoo, imo kami ginsagod paagi sining Eucharistia, nga amon ginsaulog sa kadungganan ni Santa Monica, nga paagi sa sining makaluluwas nga bugay, tinluy kami sa amon mga kasaypanan, agapini kami sa tanan nga mga kalalatan, ginapangayo namon inisay mo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod sa mga kadali para sa aton malipot nga pasayod. Ginapasalamatan gid ang aton mga kabaranggayan kag ang tagsa kapilya sa inyong kooperasyon kag sa mga halad sa aton siyam kaadlaw nga nobinaryo, sa mga individual sponsors kag sa pag-upod sang inyong mga patron kag patrona sa aton prosesyon kagahapon ag sa pasaulog sang santos nga misa. Ang aton panay PNP para sa safety sang aton mga tumuluo kag sa aton Knights of Columbus. Subong man ginapasalamatan ang pamilya Bilyones sa pagpatigayon sang karo sang aton patrona Santa Monica, sa pamilya Villosilio sa pagpatigayon sang karo ni San Agustin, sa kay Mr. Jovan Bandola kag sang iya pamilya sa pag-sponsor sang aton puni sa altar. Kag subong man atong ginapasalamatan ang mga sponsors sang aton mga food and drinks, Mr. and Mrs. June Bermejo, Mr. and Mrs. Alvin Bitao, Mr. and Mrs. Rodelio Busico, Mr. and Mrs. Danilo Bitao, Nino Morales, Bingbing Villosilio, Honorable and Mrs. Jonathan Besa, Honorable Angel Arches, Pio Villosilio, Heda C., Mrs. Madeline Bisana, Mrs. Tita Arnaldo, Ophelia Aconia, Mr. and Mrs. Peter Oswald Digala, Honorable Gilbert Ardivilla, Mr. and Mrs. Eduardo Babila, Mr. and Mrs. Agustin Barriatos, Mr. and Mrs. Salvador Bermejo Jr., Mr. and Mrs. Eddie Arsenas, Mrs. Judy Dator, Mrs. Jessilo Baredo, Miss Amy Biring, Mr. and Mrs. Leonie Baredo, kag Mrs. Gipsy Forti, kag subong man ang Hampri Construction Supply, Esther Baked Goodies, Santa Monica Merchandising. Kag ginapasalamatan man ang aton mga Speakers Bureau sa aton pilgrimage subong nga tuig, sa aton Parish Pastoral Council, religious organizations, kag ang tanan nga opisyalis kag katapo sang aton magagmay nga Kristiyanong katilingban o kon BEC. Madamo gid nga salamat. Dugang naton nga ginapasalamatan ang presensya sang aton nga halangdon nga mayor sang Banwa, Honorable Jonathan Sonny Besa, po ang iyang partner in life, Josephine Besa. Salamat. Kag subong man kay Vice Mayor Julius Asis, kag sa aton nga mga SB members sang munisipyo sang Panay, kag sa mga aton nga mga empleyado sang munisipyo, kag sa tanan nga nagtambong sa sining Santos nga misa. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan, sa inyo padayon nga pagsuporta sa aton nga parokya. So man aton gid nga ginapasalamatan ang pag-upod sa aton nga mga kaparian nga yari diri karon sa altar. Fathers, thank you very much. Sa aton nga religious sisters, no? Ari man sila diri. Thank you.
sa aton choir kahapon kag subong, madamag gid nga salamat. Sa aton nga altar servers, ang aton Knights of the Altar, madamag gid nga salamat sa inyo nga pag serbisyo subong kag kahapon. Sa naglimpyo, no, sa aton simbahan, sa hindi man isang kung kaalwan sa aton nga mahal nga mayor nga nagpadala diri sang mga tawo nga limpyo, no, nagpamurwax kag basta naglimpyo sa aton nga simbahan. Madamo gid nga salamat sa inyo diri nga pag kadto kabay nga bulan-bulan, no, may ara sina parang may makaplurakan sa aton nga simbahan at least once a month. Kag suong man sa pag grader dira sa aton likod, no, nga naghawan sa kaalwan man sa aton mahal nga mayor kag ano pa basta tanan halin sa munisipyo. Kaya naging man dinalagon ang aton subong paghiwat sang aton nga kapistahan. Kag aton gid nga ginapasalamatan ang aton nga mahal nga Arsobispo, Most Reverend Monsignor Victor Bendico nga nagupod sa aton sa sininga misa. Kag may isa pa gid, no, may aton nga salo-salo dira sa Rada Hall, no, kay ginbuligan makita ni Mayor nga tipon-tipon kita sa mga pagkaon para sa aton karon nga salo-saluhan dira sa Rada Hall, no, ngani kung sino sa inyo kay pista sa amon, pista sa aton, may kaon-kaon gid, no, kag ginapasalamatan gid ang mga nagalatag man sang ilang nga kaalwan kag may mga pagkaon dira nga ginpanghatag man para nga aton nga salo-saluhan. Kag ginaimbitar man ang aton mahal nga mayor, ang vice mayor kag ang mga SB members nga may nga mag-upod, no, sa aton mga kaparian sa ibabaw sa kumbento para man sa pagsalo-salo. Sa liwat, madamo gid nga salamat kag bendisyonan kita sang mahal nga Dios sa gihapon sa pahanungdan sa ato mahal nga patron Santa Monica. Kag ang Spirit FM, no, live kita subong. Kag kung sino sa inyo ang gusto nga magpa-advertise sa aton nga radyo sang Archdiocese, ay welcome gid, no. Masadyahan gid sini si Father Mark ground floor kung mabuligan naton siya, no, para nga mapadayon, no, ang pagpadalagan sining aton nga FM station diri sa aton nga Archdiocese sang Capiz. Sa liwat, manamong gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyara man sa imo. Magduko sa pagpangayo sang bendisyon. Lisua ang tagipusoon sang imo banwa, pabalika sa imo, Ginoo. Bendisyon ni sila paagi sa mga pag-ampo sang imo mga santos, kag tuy-tuyi ang ila kabuhi, paagi sa imo walay kapaslawan nga pagbulig. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pagbendisyonan kamo tanan sa makagagahom nga Dios, ang Amay, kag ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Maglakat kita sa pagidait, tapos na ang santos nga misa. Salamat sa Dios. Madipayon nga piyesta sa aton tanan.
Viva Santa Monica! Viva! Viva Santa Monica! Viva! Viva Santa Monica! Viva!